Ang Paskwa, amo ini ang tion nga ang aton Dios nagsugata sang aton pinakadako nga kinahanglanon paagi sa pagatag sa aton sang pinakadako nga dulot nga aton mabaton. Ang pagkatawo kag ang pagpakatawo sang iya bugto nga anak nga si Kristo Jesus agod nga mangin manuluwas naton. Gani pagigupod kamo sa akon kay aton pagapamanandungan sa pulong sang aton Ginoo ang nagakalain-lain nga mga lalantawon sang Paskwa. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa makasulatan ni Lucas, sa Lucas Kapitulo 2. Kag akon pagabasahon ang versikulo 10, 11, kag 12 sa sini nga dinalan sang kasulatan. Ang pulong san Dios nagpayag sa aton sa Lucas 2, 10-12, kag ang manugtunda nagsiling sa ila, dili kamo mahadlok, kayari karon ginatunda ko sa inyo ang maayong balita sang dakong kalipay nga mangin sa bug-os nga katawhan. Kay natawo sa inyo karon nga adlaw sa banwa ni David ang manuluwas nga si Kristo nga Ginoo. Kag ini amo ang tanda sa inyo. Makita ninyo ang bata nga naputos sa mga lampin, kag nakulan sa pasungan. Sini nga bulan sa Disyembre, kag nagahiwat kita sang Paskwa. Kag kung maisa pa ka grupo sa mga katawhan nga dapat magkalipay, kag sinadya, ikaw kag ako ina. Kaya nga aman, kita ang matudtuod nga manugbaton sang Paskwa. Ikaw kag ako, tungod yara na si Kristo sa aton nga kabuhi. Nabaton aton siya bilang aton nga manuluwas. May ara kita nga kinamatarong kag pribiliyo nga makasibrar sang matudtuod nga minsay sang Paskwa. Hindi naton pagtugutan niya ang kalibutan. Hindi naton pagtugutan nga ang makatawan sa palibot naton ang magtudlo sa aton kung paano naton silibrahon. Ang kalibutan subong niya ang sentro sang ila selebrasyon, pagkaon, ang pagtililipon, kag bisan pa ang okasyon nga makapagusa sila na pangnibaluan naton nga ang matutod nga minsay sang Paskwa nga ikaw kag ako amano naton ang aton kaugalingon sa pagbaton sang aton Ginoong Jesucristo. Ginbaton naton siya bilang aton nga manuluwas kag Ginoo sa aton nga kabuhi. Kagabay pa nga naaman man ang aton kaugalingon sa pagbaton sa iya sa ikaduwa niya nga pagkari bilang aton nga hukom. Kag subong man aton nga hari sa mga hari, kag Ginoo sang mga Ginoo. Now ining aton subong nga series sa sining Paskwa, sa sining tuig, Glimpses of Christmas. Ano ang mga nagakalain-lain nga mga lalantawon nga makita naton sa Paskwa? Ang katahom kay kun aton nga lantawon sa pulo sa Ginoo, isa lamang ini kag ginatog naton hitabo. This is one event, isa lang ni, kabutangan na tabo. Apang, makita naton ini sa lain-lain nga mga mata, nga nakakita, kag nakasaksi sang sini nga hitabo. Ang nauna nga Paskwa. Kasi sini nga series naton subong, lantaw naton, no? Sa mga mata sang mga manugtunda. In the eyes of the angels. Ano ini? This is exaltation. Ang pagsimba, ang pagdayaw. Ang Paskwa, tion ini sa pagsimba, kag subong man sang pagdayaw. Amo ining kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Ti ano ini ang mga manugtunda, angels. Una gid nahibaluan naton sa pulong sa Ginoo nga ang mga manugtunda, mga matudtuod ini, nga mga tinuga. Hindi lamang ini mga bunga sang isip sang tao,
Kung hindi, isa ini kakamatuuran nga makita naton sa pulong sa Dios. Matutuod ini sila, gintuga ini sila sa Dios. Sa ano nga tinutuyo? Nga sila magaalagad kag magasimba sa iya. Amo ina makita naton Hebrews chapter 1 verse 7 and 14. Kabisan pagani dra sa Isaiah chapter 6 verse 2 and 3. Mga tinuga ini sila nga espirituhanon, spiritual beings. Kag masami sa ila nga pagpayag sang ila kaugalingon sa mga katawhan, nagakunop sila sang dagway sang tawo. Gani kon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, espirituhanon ini sila nga mga tinugasan Dios. Apang may ara sila nga kinagman nga sa tion nga magpahayag sila sa tao. Agod nga makita sila, agod nga mabatian sila, agod nga ila sila nga may baluan nga ara sila. Nagapahayag sila sa ilaw kaugalingon paagi sa dagway sang tawo. Kag madamo ini ang mga ginatog naton manugtunda. Kag wala ini sila yan nagbata sang sa tion ni gintuga sila sang Dios, amo na ina sila kadamo. Kag wala na sila nagaiban, kag wala ini sila nagadugang. Apang nibaluan naton nga may duwa ka klase sang ginatawag naton mga manugtunda. Mga manugtunda nga mga matarong, kag mga manugtunda nga malaot, o kung ginatawag naton righteous and fallen or evil angels. Kay kung aton nga lang tahon maayo sa pulong sa Ginoo, makita naton dira nga sang pagtuga sang kalibutan, yara na ini sila, natuga na ini sila. Kag kanta sila gani, nagadayaw sila sa Ginoo, samtang ginatuga sang aton nga Dios ang kalibutan. Kag antes sina, kung ang taon man naton sa pagtuga sang Dios sa kalibutan, ang mga anghel may partidra, may bahindra sa kadamuon sa sina ang anghel nga nagrebelde, nagpamatok sa Dios. Kag ang ila dira nga pangulo amo si Lucifer, nga nangin Satanas siya. Kag ang pulo nga Satanas tinahibaluan naton adversary, kaaway. Amo ini nga kun aton ning ilang taon sa pulo sa Ginoo, ang si Satanas hindi lamang kaaway sang Dios, kundi nga kaaway man siya sang iya sang Dios. Ikaw kag ako nga nakabaton ni Kristo bilang aton nga manluluwas, kaaway man naton si Satanas, subong nga kaaway man siya sang aton nga Dios, kay iya kita sang Dios. Ti kun aton nga lang taon ining pulong bala nga angels, ang butsilingon sinigili messenger, no? Kung sa aton pa tigdala sang balita, tigdala sang pulong. Amo ina ang pulong gali nga messenger, no? O kun ang pulong nga angel, messenger of God. Kag makita naton sa pulong sa Dios. Dra nagpahayag sa kay Abraham, kag bisan pagini sa kay Lot, Genesis chapter 19, nagpahayag sila sa mensahe halin sa Dios. Kag kun aton man yang malantawon, nagpahayag man sila sang ila nga pagluwas sa kay Shadrach, kay Meshach, kag sa kay Abednego, sang ginhaboy sila sa linaw nga kalayo, sa kay Nebuchadnezzar, no? Fiery furnace. Kag subong man, kung aton man yang alantawon sa pulo sa ilo, Genesis chapter 16, makita man aton dira nga nagdala sila sa mensahe halin sa Dios para sa kay Hagar, no? Natuhoy sa ila nga anak ni Abraham. Ti ini kun aton usisaon sing maayo ang pulong sa Ginoo, masapuan naton nga tigdala ini sila sang mensahe sang Ginoo. Kag paano naton makita ang ilay nga bahin sa istorya natoy sa Paskwa? Kung aton usisaon ang pulong sa Ginoo, ila binigid
dra sa ginatawag naton the books of the Gospels, no? Matthew, Mark, Luke, John. Tigdalaman ini sila sang balita. Kag may mga apat diri ka mga tinion na nagdala ang mga manugtunda sang mensahe halin sa Dios para sa mga katawan. Una gid, kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, Luke chapter 1 verse 5 to 22. Ano dira ang makita naton sa sila nga dinalan sa kasulatan? Amo ini ang mensahe ni Gabriel. Nagpahayag siya sa kay Zacarias, isa katigulang na kagwala sing bata nga saserdote, nga samtang siya nagahimo sang iya buluhaton sa sulod sa templo. Nagpahayag si Gabriel. Kag ano ini ang pahayag ni Gabriel diri? Nga ang asawa ni Zacarias, nga amo si Elizabeth, magabusong ini kag magadala sang bata, kag ang ini nga bata nga lalaki, amo ini ang katumanan sang tagna ni Malakay. Kag ang ini nga bata, amo ini siya ang mag-aman sang dalanon sa pag-abot sang Mesiyas o kon sang Kristo. Kung sa aton pa, ini nga bata, gintawag ini siya the forerunner of Messiah. Kag wala na sing iban pa kung hindi si John the Baptist. Ti ang ini nga pagpahayag, gingamit sa Ginoong isa ka managtunda, ang iya pangalan si Gabriel. Kag nga, kung aton nga lang taon sa pulo sa Ginoo, masapuan naton. Nga natuman ini, pagi sa kay John the Baptist. Kag anong minsan ni John the Baptist? Prepare the way of the Lord. Siya ang nag-aman sa mga katawan sa pag-abot sang aton Ginoong Kristo nga amo ang Mesiyas o kon ang Kristo. Ang forerunner sa Bible, amo ini ang tawo nga nagadalagan pagadto sa syudad kag maghatag sang iyang mensahe nga magambal siya. Pero pahaw ninyo inyo kagalingon. Kay karon sa hapon o kon sa buwas magaabot ang aton mahal nga hari. Magtipon kamo diri kay may importante siya nga mensahe para sa inyo. Ini nga tawo nga manug-aman sang mga katawan sa pag-abot sang hari ang tawag sa iya forerunner. And that is the ministry of John the Baptist. He was responsible in preparing the hearts of the people to receive the Messiah. Kag ang gingamit sa Ginoo sa pag-announce ni amo ang iya nga manugtunda nga si Gabriel. Ti ano ang ikaduha diri nga announcement? Mga 6 kabulan ang nagligad. Si Gabriel man gyapon nagpahayag sang isa ka mensahe halin sa Dios sa isa ka batan-on nga babayi nga ang iya pangalan si Mary. Luke chapter 1 verse 26 to 30. Kag diri ginhambalan ni Gabriel si Mary nga ginpili sa sang Dios nga magdala sang isa ka bata nga lalaki nga amo ang iya ginpromisa nga Mesiyas. Kakatahom diri kay kun aton nga lang taon sa pulo sa Ginoo, madamo sang buta nga hindi maintindihan si Maria sa sini nga pagpahayag sang manugtunda sa iya, apang nagpasakop siya sa kabubuton sang aton nga Dios. Amo na kun aton nga lang katahom sang ginhambal dira ni Mary, behold the servant of the Lord, may it be done to me according to your word. Katahom sina no? Kay nga man, may pagtuo si Mary. Kaginbaton niya ang mensahe ni Gabriel bilang mensahe halingid sa Dios. Kag paagi sini nangin galamiton siya nga mangin matuman
ang saad sang Dios. Mga 600 katuig ang nagligad sa manalagna nga amo si Isaias. Pareho sila nga namangkot, paano ini namangkot man si Zacarias. Si Mary nagpamangkot man paano ini matabo. Si Zacarias ya, ano ang natabo diri sa iya? Ginhimo sa nga apa, sang aton niya Diyos, tub-tub nga matawo ang bata. Nga si John the Baptist. Nga amo sini ginukman saya. Si Maria, gin-ekspekaran ni Gabriel. Ang natabo diri, si Gabriel mismo nakakita kag nakahibalo. Nga si Zacarias nagapangayo sang anak. Kag sang ginsabat sang Dios ang iya ginapangayo, hindi na siya magtuo. Sa kay Mary, wala siya nangayo o kung anano man. Apang natabo ini. Kag tungod sini, nagapangayo siya sing klaro nga rason nga aamo sini. Kag ginatagan siya sang aton nga Dios paagi sa kay Gabriel. So ano ya ang ikatatlo diri nga announcement? Mismo ang manugtunda nagpahayag naman. Si Gabriel mismo nagpahayag sa kay Joseph. Sino ini si Joseph? Amo ini ang bana ni Mary. Nakagon na siya. Sa una nga panahon, kung nakagon ikaw, bana mo na, asawa mo na ina. Kag kinanglanon. Kung imo ina siya nga ibulagan, dapat mag-apply ikaw sang ginatog naton Bill of Divorcement. Kay nga aman, kay ang pagkagon sa atubangan sang makatawan sa Israel sa sina nga panahon, isa na ina kag ginatawag naton pagpakasal. Kasado na sila. Walay sapayan nga sa madason pa ang wedding proper o kon ang pagpakasal gid matabo ang pag-upod nila nga duwa. Kati kung nantaw naton diri nakagon pa lamang ini. Sila wala pa sila nagpuyo, wala pa sila nag-upod. Sa nabatian ini ni Joseph, gusto niya nga bulagan si Mary. Kay nakabalo siya, nakabati siya nga nagabusong si Mary. Apang katahom diri kay kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, paagi sa kay Gabriel, nagatag siya sang iya nga announcement pagpahayag nga ini nga ginadala ni Maria. Iya ini sang Dios. Kag nga ang ini nga anak amo ini ang manuluwas. Kag tungod sini ginbaton ini ni Joseph. Kag naibaluan niya ang kaputli kag ang integridad mismo ni Mary. Kag kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga mga 9 kabulan ang nagligad kag ang ika-4 nga announcement nag-abot. Sano ini? Sang natawo na si Kristo Jesus didto sa Bethlehem. Ining announcement, ginhatag ining announcement sa mga shepherds, mga manugpahalab. Kag kun aton nga naton sa pulong sa Ginoo, digto sa Bethlehem ini. Samtang ayhan, katulog ang ini nga mga manugpahalab. Ang iban sa ila nagabantay sang ila nga mga karniro. Golpiada lang may ara nga tamaan kakusog nga kasanag. Kag subong man ang hambal sa Biblia sa aton ara dra ang himaya sang Dios kag nagpahayag ang ini nga anghel sa ila. Kag amo ini ang aton nga ginbasa, Luke chapter 2 verse 10 to 12. Kag kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo makita naton nga hindi gid maintindihan maayo sang sini nga mga manugpalab kun ano ini nagkalatabo apang nagdalagan sila kag nagbisita sila digto sa Bethlehem kag nasaksihan nila ang gintugda sang mga manugtunda sa ila. So kung aton nga lang taon amo ini
ang ginatawag naton diri buluhaton sang mga manugtunda. Specifically si Gabriel kag madamo pagid nga mga manugtunda sang ginpahayag sang Dios sa ilamayng balita didto sa kabukiran sang Bethlehem. Kag sunod sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, masapuan naton amo ini ang pagtan-aw sang mga manugtunda sa nauna nga Pasko. Kakatahom diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo amo sini. Nagambal diri ang Biblia sa aton. 1 Peter chapter 1 verse 12. Sa ila ginbugna nga indi sa ila gid kundi sa inyo ginhikot nila ini nga mga butang nga karon ginbalita sa inyo paagi sa mga nagwali sa maing balita sa inyo bangod sang Espiritu Santo nga ginpadala gikan sa langit. Nga sa among mga butang ang mga manugtunda nagahandom sa pagtan-aw. Anong kamatuoran diri nga makita naton? Ang ginambal diri sa Biblia sa aton, which things the angels desire to look into. Ano ini nga mga butang nga nagahandom ang mga manugtunda sa pagtan-aw? Kung aton isasaon sa pulong sa Ginoo, amo ini ang ginatawag naton Pasko. Amo ini ang tion nga ang Dios nagpakatawo. Ang walay katapusan nga Dios nagsulod bilang tawo. Nagsulod siya sa kalibutan sang tawo. Sa tinutuyo nga iya nga matubos ang katawhan gikan sa ila nga makasalanan. Nga tamaan ini importante nga butang ang pagkatao ni Kristo Jesus. Dumdumo naton ang kaluwasan ginhatag lang sa katawan. Ang mga manugtunda, wala na to sila sing kaluwasan. Kung ginhimo nila ini, amo na ini ang matabo sa ila. Kung matarong sila, upod sila sa Diyos. Kung di sila matarong, hukman sila sa Diyos. Dito sa linaw nga kalayo. Kag sa mga matarong nga mga manugtunda, isa ini kabutang nga ila ginahandom nga makita nga tion. Kag bisan sila mismo nagakalipay, nagadayaw kung sino si Kristo kag kung ano ang iya nga ginhimo. Ila ginpakataas halin sa pagkatao sang aton Ginoong Kristo, tubtub sa iya nga kamatayon digto sa cross sa Kalbaryo kag ang iya nga pagkabanhaw didto sa Jerusalem. Amo ini akon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo diri naton makita. Nag-alagad sila sa Ginoo. Halin sa pagkatawo sang aton Ginoong Kristo. Nag-alagad sila. Ginhatagan nila paandam si Joseph nga hindi mapatay ni Herod, mapalagyo nila ang aton Ginoo pagadto sa Ehipto. Sang gintalawan siya sang yawa didto sa kamingawan, nagbulig man ang mga anghel. Sang ang aton Ginoo digto sa garden sang Getsemani nagapangamuyo, antes siya ilansang, nagbulig man ang mga manugtunda. Sang ang aton Ginoo ginlubong kag nabanhaw, ang mga anghel mismo ang nagbulig. Hindi lamang sa pag-abri sa lulubngan, kundi sa pagpayag sang iya nga pagkabanhaw. Kag subong man ang mga anghel nagpakig-upod sa iya, sang siya nagkayab pagadto sa langit. Amo ini akon aton gili nga lang taon, isa ini kabutang nga dapat naton gid maintindihan. Ang pagkatao ni Kristo Jesus labing dako gid nga butang para sa mga manugtunda. Kag dapat mangin dako man ini nga butang sa aton. Christmas for them is a time of exaltation. Exalting who the Lord Jesus Christ is. 100% God,
who became 100% man so that He may save man from their sins. This is a glimpse of Christmas. Sa madason naman ni broadcast. Ininyo biyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo, magapakamayo sa inyo.